Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 6 na bulan sa Hunyo tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, COVID-19 testing laboratory sa Silay maga-operar na sa full capacity masunod nga simana. 48 anyos nga lalaki dakop sa drug by bust operation sang Silay PNP. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Are, ginpakamalaot ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kritiko sa niya drug war campaign kag gin-justify ang natabo sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang kapulisan sa Marilao, Bulacan sa tung adlaw sang Huwebes sa diin na kumpiskar 5 bilyones, hindi milyon ha, bilyon nga balor sang gina sospetsuhan siya mo porte sa pagkadako nga bulyom hamak mo bilyon. Ugaling ti nagpagwa ang United Nations Human Rights Chief Michelle Bachelet nga ginapakita sa ila investigasyon nga sa 25 ka anti-drug operation sa diin may 45 ka persona ang napatay. Nakitaan nga ang pulis makapila ka bisis naka-recover sang armas lutang nga may pariyo nga serial number sa nagkalain-lain nga biktima. Kag ini matag indikasyon nga mayara pagtanom sang ebidensya nga natabo. Di ini klaruhon pa ini. Kung bala matuod nga palariho ang serial number, ambot silingon ti planted ang ebidensya, ining natabo nga mga aligasyon. Samtang dipinsa ni Presidente Rodrigo Duterte ang 5.1 bilyones nga balor sa Misyabo nga nakumpiskar ang mahimo makaguba sa pungsod. Din question pa sang Presidente kung in kaso may mapatay sa kapulisan, siling niya, diin ang human rights. Purte, no? Gindayaw man sang Presidente si Philippine National Police Chief Archie Gamboa
para sa madinalag-on nga operasyon kagin atake si anay Senador Antonio Trillanes nga isa man sa mga kritiko sang drug war. Porte nga binalbalanay. Pero makatilingala, no? Hamak mo, bilyon ang balor sang Shabu nga nakumpiskar. Aba, kung isabuag ini sa bilog nga pungsod Pilipinas, madamo naman ang maglain ulo sini. Madamo nga mga drug addict. Porte, no? Amo na ni nga kampanya sa aton gobyerno kontra illegal nga droga, gasululod, nagligad milyon lang, subong niya, bilyon ng balor sang Shabu. Amo na siyang delikado. Nga base pilakadlaw, madamo sa magbuluang nga Pinoy diri sa pungsod Pilipinas. Natabo man sa pungsod China sa itong panahon bla, opium war. Porte man to. Gin opium man sang iban nga pungsod ang China. Aba, porte, nagakapugday lang, nagaliligid lang sa mga dalanon. Tiyan mo ni matabo sa pungsod Pilipinas kung hindi naton arangkadahon ang padayon nga pagduging sang illegal nga droga Shabu dire sa pungsod Pilipinas. Sigurado, madamo sa aton mga hubines, buwas damlag, magbuluang o kon malulong sa bisyo kag magsintro sa pagpamatay, panglugos, sumuman, pagpangawat. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kamusta kamo diri sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Oy, ang pila naton ka mga utod subong sigurado ara na sa merkado. Ang iban basi bago lang kabangon, nagahimos pa nga magapadulong sa merkado. Ari anayo idulong sa aton patrol ang kahimtangan subong sa Dakbanwa sa Bacolod, ang mga dalanon, kamusta na ang mga merkado, ang mga balaligyaon, kamusta ang presyo para maidiya ang aton tagpalamati idulong sa aton patrol karon nga kaagahon ang palibot sa kahimtangan sining mabulubugnaw na, no? Medyo magulugol umon, pero kung og tosos masyado gyapon kapaang sang panahon. Kamusta na? Ano nga mga merkado ang bukas na subong? Diin ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Aber, opdan kita. Ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sir Fred, kita diri tampi sa may mid section, no?
sa Burgos Public Market. Of course, baboy, baka, amuni ang mga ginahanay na para sa pila nato ng mga kauturan nga temprano pa magpamalaklo no diri sa Burgos Public Market. Ang sitwasyon diri ang ibang diri action price nga nagaamat-amat lang plastar sa ila sining mga baligya. Walang diri sa kay Jason, especially sa may kay Sunny Demandar, ang preparado naman action price para sa pila nato ng mga kauturan. Base mangkot sila kung pila presyo sa buong sa karne. Ari si Jason. So, pila sa buong ang pangkabilugan, pila ang presyo sa karne. Baka. Baka. 280 ang ulod. Oo. Ang baboy. Baboy, 230. 230. Unod pa lang ni siya Action Fred, no? Ati way panilabot ang pila ka mga parts ang karne. Ang country available ang spare ribs. Ang spare ribs sa karon pila? 230. 220. Spare ribs na siya Action Fred. Pero ang burbuyo niya diri sa may tiandampi, anong tawag ta diri? Buyon sulog bahon, Oo. 230. Sunog bahon, 230. Sunog bahon ni Action Fred, 230. Pero si gusto mo ulo sa baboy, tiil sa baboy, pila ni siya subong available? 160 ang kilo. 160 ang kilo. Pero ilaya, kwan pa lang na. Ang may ginatawag sila nga maskara bala? Manit miso. Oo. 160 man. The same lang. The same lang sila. The same si Action Bread. Ang maskara, dogin palitan bala. Ang tsura o kung ang ulo sa baboy. Ang kondri saro sa luyag magpamalaklon. Iling available na subong ang kasultan, perpilya. Ang perpilya gali pila? 80 lang na. Perpilya Action Bread, 80 lang. Ang kasultan di sa kabilugan amuman. May pama na na. Oo, libre dugo. Libre dugo. Sa maluyag magdilugo. Oo, sa libre magdilugo. Okay. Sir, gusto gusto nila malaga sang baka subong. Ang para subong ang may tulutulan, tag 250. 250 Action Pride may turutulan. Ati mayo ni siya. The best ni siya ang nilaga Action Pride. No? So far, ang atay galing sir, antes ko malipat. 150 lang 150 Action Pride, no? Muli ang presyo subong sang atay. Son, thank you Gidson, ha? So, ati may karni na Action Pride, no? Ti kinanglan man sa mga panakot agod mag-kampiyon pagid, no? Kampiyon pagid ang sabor sang nilaga, ti kinanglan gid sa ginatawag ta mga panakot. Ang panakot and of course luyag man sa nilaga, ti kinanglan man sining mga utan-utan nga mas kinahanglan pagid para sa nilaga. Ari duro subong kadto kita kay Toto Inday. Ang daytag pila subong presyo sang panakot sa pangkabilugan. Kabilugan ta subong medyo nagnubo pero ang Bombay naman ang nagtaas-taas subong sa aton nga panakot no kay ang Bombay subong gabaligan na ta subong sa 100 per kilo. Ang ahos nagnubo-nubo 140 sa nagligad subong 100 na lang. Sa bunsing gano'n, nagligad 140 ang kilo sang Bombay, subong yan, naglubo man, 100. 100 na lang, Ang kamatis, 55 per kilo. Ang paitan, medyo taas, 150, 170 subong. Ang pidada, taas pagid, ara sa 180, 200 per kilo, depende sa klase. Ang patatas, na 95 per kilo. Ang aton nga repolyo medyo nubo-nubo sa nagligad 100 subong 70 per kilo. Medyo nagnubo siya. Ang batuan Sa batwa naman medyo nagnubo-nubo naman ara na lang ta sa 80 per kilo. 80 na lang kada kilo. So nagnubo gid siya. Ang kuan ni subong yaw, ang luya daw ka kampiyon sang kolor sang luya mo bago pagil. Sila. Ang luya ta subong no arita sa ginatawag nilang selected ni siya. Arata sa 180 ang mayara nubo-nubo gamay 130 pero siguro gamay gid siya. Gamay digid masyado nami. Pero ari ang kampiyon mo niyan. 180 per kilo. Ang talong subong.
Ang talong subong nagnubo, margoso nagnubo naman. Rita sa mga uta na to, no? Ang margoso subong 80 per kilo. Ang talong 70 to 75 ang retail subong. Ang patula na to medyo taas-taas. Ari naman ta subong sa 100 per kilo. Ang kwandari ito, subong ang aton sining nga mga dahon-dahon, utan gid. Ang utan ta subong, ang alugbati, grabe nakabagsak sa iya nga presyo, no? 5 pulo mangyapon ta, pero pwede naman 5, tugabang amo mangyapon. Ang aton nga tangkong medyo taas-taas pa, hindi na gid masyado taas, kaya pwede naman baka 5 ka pisos. Ang balunggay taas pa, pero makabakal mangyapon ta sa laswa 5. Ang aton nga takway subong nagaritil ta 120 per kilo. Takway na. Takway. Pero makabakal ta sang 5 ka piso, siguro 5 lang matkabilog o 3 kung depende sa kadagko. Oo. Timayon, no? Nagtaas-taas na gid siya, no? Sige. Thank you gid, no? So, muli ang presyo subong aksyon na Fred. Sang baboy, presyo sang panakot, nalakip na ang presyo sang utan. Available karon diri sa area sang Burgos Public Market. With aksyon na Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5 mga presyo sa merkado. Ano ang pamahaw nga gusto nyo? Karon nga kaagahon. Ang ako niya, kaya medyo imol kita, imol nga pag ginawi, gusto kinablang barato lang, bakal kaguno 1 ka kilo, pero tinakdamo, no? Ang iban kamatisan mo, bakla mo lang paitan, kag sampawan balunggay, okay na siya. Pagkatapos may ang iban pamalhan mo, ang iban gusto ka magkilaw, ang iban tortahon mo. Guno lang na siya, prote, pagbutang sa lamisa, 4 man kaputahe. Damo pa. Ang 1 kilo, protek damo mo. Damo ang imo sini nga maluto sa guno. Oh. Gusto niyo, pamahaw, guno. Namis na yung ga-serve si mo, yuhum-yuhum, gibala? Bago lang tapos paligo, tampi lang to, alya. Da makawiwili at makagalana ang pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Oy, hindi magkalipat na hapit gid kamo dira sa Life Extension Clinic. Ano ang ara dira? Makabakal kamo dira sang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Ambot silingon, basta gina-rekomendar sa mga medical doctor, maayo klase ina. Hindi na pag i-rekomendar sa mga medical doctor, kung pigaw. Isa ini siya sa nagapabakod sa aton lawas. Isa ini siya makadipinsa sa pagtapik sang COVID-19 sa aton kalawasan. Dito sa iban nga pungsod ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan, nagadipinsa sa balatian nga hana pa magtapik sa aton kalawasan. Life Extension Vitamin D3. Amo ning bakla ninyo kag ibutang sa tagsa kapuluyan para pangdipinsa sa balatian. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is brought. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipino. Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Gasala-salaman subungo si Health Secretary Francisco Duque. Siling niya sa mga empleyado niya, sugod subong, wala puliay anay. Hasta weekend, aber, repasuha, klaruhan ninyo, ipanagtag na ang ginamando ni Presidente Rodrigo Duterte. Hala, may talana kamo hasta lang sa Hunyo 9. Pizza size na sumong. So, gasala si Health Secretary Francisco Duque. Hot water sa sumong. Ginabagang sa sumong. Kay madamo nagapanawagan nga mag-resign siya sa iya pwesto. Nya tagsa kamay kapalpakan ang departamento sa ikaayong lawas. Ginatudlo isa kay bisan sinulang nga mga empleyado sang DOH. Amo inasubong nga daw disgustado gid ang presidente labi ni gini panagtagla ng pasalig sa presidente nya basta may mapatay nga ang iya trabaho napatay angot sa COVID-19 tagai 1 milyon kon nagatrabaho siya worker siya sa COVID-19 kag ginigo sa among kagaw tagai 100,000 aba wala gid matag nagligad nga si mana pero sini nga si mana sus ara imo tagtaganay nga gasala si Duque mo hamak mo siling sang presidente hoy hasta lang Hunyo 9 tiyan mo ina nga gasala-sala man ang pobre luwas pa nga gina bombardiyo man siya sang pila ka mga mamalida kag pila ka sektor nga ginaparesign siya pwesto nga daw hindi na siya angayan sa among pwesto. CJ man galing kay galibog ang ulo sa iban mo. Ya perti kabakod kay Duque no. Amo na nga balbal saya, amo na nga
aragkada sa iya. Amo na nga bombardiyo sa iya nga dapat manaog sa pwesto. Aba, mabakod gyapon siya kay Presidente Rodrigo Duterte. Di ko mahimo yan nga mapanagtag na ang tag-isa ka bilyon kag sien, di posible base kung maghamot pagit siya kay Presidente Rodrigo Duterte. Gasaka kilay sang iban. Bisan si Senador Ping Lacson, gagiyong sungad yan, bahaw niya daw kabudlay, daw lapit gid, daw hindi gid makakas. Ambot ko na nugid ang hagan na hingabot sa malam nga ni. Daw maayo man ang serbisyo. Wala tonta. Kung ano ang mangin katapusan nga respuesto. Ano ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya mo ini sila, arain na sila mo sa mga kamot sang Presidente. Anytime, pwede lang pitkon. Kag pwede man nga ipabilin sa pwesto. Ano ayhan ang mangin kapalaran ni Health Secretary Francisco Duque. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik lang kita sa dugang nga mga isyo ka mga balita. Diri kita anay sa 5 minutos nga paid program. Standby. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
niyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oy, pangapi-kapi na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee ang gamita. Enjoy ng bilog nga pamilya, healthy pa kamo. Mayon niya ang Dr. Alfred's Green Coffee kay hindi ini makapasulab sa aton tiyan. May are siya, metabolism booster. Labi na kung mabugat ka, na nang sadok dako sa imo bla, di gambit ikaw. Enjoy ka sa sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa kabataan, pwede gid. Labi na gid sa mga estudyante, kay non-acidic, non-addictive ini siya nga kape. Kagang kabataan, kung paimno ninyo, sang Dr. Alfred's Green Coffee, gaabring iya memorya. Daw wala ginakapoy mapagsik, permi daw wala ginatuyo. Amo ini ang ara sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang pinaka-importante, loaded ini siya sang phytonutrients. Nagapagwa sa mga higko sa aton tiyan bla. Nga kung hindi siya magwa, hilo na ina. Panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. So, enjoy ka mo. Aga kagapon, pangapilang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ninyo ini sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na ang hibubunot sa mga konsumidor sa Sineco. Gasaka ang reklamo. Porti kataas gabalayran, tagtatlo kapilo ang ginsaka. Kag sa karon gaplano nga magpasaka pagid sang balayran. Imbes kung tani nga magsimpatiya man ining Sineco sa karon nga kahimtangan nga porti kapamigado sa aton pumuluyo, ang iban nula income, bag-o lang bukas ang negosyo, ang iban bag-o lang kabiyahe. Ang iba naton nga mga utod gapanghakroy gid, hindi maagwanta ang pagpasaka sa balayran sa Sineco. Ambot ko nga, ano ang natabo? Daw hindi maintindihan. Dapat i-explicar ini sa Sineco. Hindi na ganyan maagwanta. Di mapasaka ka pa. Nga ang ginsaka sa panukot nyo, 3 kapilo. Grabe ang sakay mo. Ang tanan nga mga konsumidor gaaguntogid. Yaw ginhalitan magkita sa Sineco ba? Di malain, pag isa kayang serbisyon, di pa mayo. May ara kung kaisa nga mag-brown out sa kadlaw, ya ka 3 ka 2. Balik-balikon niya ka kung may mga gamit ka. Kala pugdagid sa opisyo sa Sineco. Amuning nagkakatabo nga itong serbisyo sa Bacolod, kay hinagid, no? May serbisyo kita kooperatiba ko, no? Ang Sineco. Dugangan sa Basiwa man nga, amo na ni nga buo sang ulan, may mga lugar nga wala pa tubig. Pulawan panimo kun ugto, kun gabi, kun kaagahon. Hulakton mo sa kung saan magtubod. Gusto ang bayad mo, ang serbisyo lawlaw man. Ayan nun natabo sa Bacolod man. Porte, no? Ang mga ginasaligan naton nga mga pinaka-importante nga mga bagay, amo pa yang nagagad paugtas, kag nagapagwanta, nagapantos sa tao. Pares isla nga 2.
ang Sinico kag Basiwa. Ang tawa bala? May mga lugar pa pakulod yang ulat ka kagahon ka makaangkon tubig, kisa kulang-kulang pa. Galawa sa tubig sa perting ulan, pero ang serbisyon ng panagtag tubig ya, tulo-tulo guaya. Ay anong klase ni isang serbisyon nagkakatabo sa Bacolod. Ginapaantos kita, may pandemic na kita, may COVID-19 na kita. Dugangan pa sang duwani nga Sinico kag Basiwa. Ang ugtas mo galalapaw. Ay, puwerte. Sano pa ni magbago man? Sano pa ni sila pang island naman? Hindi kanya magwanta. Puwerte. Reklamo pa imo wala kag tuo nga. Sos, yawang ka mapanabat. Ano abi sabat ko? Ako yung inakutot nila. Ko kantuan nyo to Sinico, ho? Kantuan yung Basiwa? Hamak mo nga. Tagalas 11, alas 12, kagahong isa, tawgan ka pa. I-text ka pa, garaging ring, kakakibot ka. Mangkot na niya, pilay mo blay rada, ikalain. Ikaw kantuan nyo to Sinico, Basiwa, ako yung hagan nyo kutot di. Ay, oo, kabudlay sa pangabuhi. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Action Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. May pamangkot anay diyo. Sila niya, morning, mangkot lang ko makagwa ang senyor nga may obra. Di natural kung may ID ka malang, kung obra ka sa gobyerno, pwede gina. Kung may ID ka, kag magwa ka bakal bulong, pwede gina. Di alang-alang ka na punggan, nakaroon ko na ka na bulong. Di galing ang bakulod subong gaulat pa ho. Kung ano naman ang bag ko, kay lain sa aga, lain sa gabi, ay kabudlay man sang sitwasyon. Galing wala ka mahimo kung anong mando sa nasyonal upod gagid. Di ho bakulod subong gaulat. Kung anong matabos ni. Lantaon ta na karon kung may binagubag o naman nga mando ang ITF. Ay kabudlay ho. Nablang sunod ka lang. Kung anong mando sa babaw, sunod ka lang. Na medyo piot sa imo di, sa local government unit, ganing wala ka mahimo. Sunod lang. Mabalik kami. Dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita ho. COVID-19 testing laboratory sa Silay, mag-aoperar na kuno full capacity masunod nga simana. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa masunod nga semana, full capacity na ang operation sa nga bag-ong intukod nga COVID-19 testing laboratory sa Teresita El Halondone Provincial Hospital sa sudad sang Silay. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson matapos nga makapagwa na sang first batch o unang batch sang mga RT-PCR results ang ining laboratory center. Suro kay Lacson, yara pa lamang sa ginatawag nga Proficiency Week ang operasyon. Nagasalig si Lacson nga dako gid ang mabulig sini para mapadasig ang pagkuha sang test kag resulta sa mga nagapauli nga overseas Filipino workers nga negrosanon pati na mga locally stranded individuals kag returning negrenses. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hervaya. O nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibody sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19,
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test. Mangkot di ho. Sila niya ti dawagin duso man to ni Councilor Wilson Gamboa nga patawag ang mga opisyal sa Siniko. Sini nga simana niya daw nadula ho. Di pamangkoton ta na. Si Konsehal Gamboa kung nga daw nadula ang isyo, kaya daw nagpasalig to siya. Nga ipatawag ang mga opisyal sa Siniko para hambalan ining hindi maintindihan nga pagpasakaay balayran sang among kumbuyahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na dugang nga balita. Pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Diri kita, 48 anyos nga lalaki dakop sa drug buy bust operation sang Silay PNP. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Bangag action na Fred Bao dakop ining isa ka 48 anyos matapos ginpatigayon ang buy-bust operation dira sa may Antonio Luna, Barangay Mambulak, siyudad sang sa Silay. Tinilikdan iya nga hapon. Ang sospitsado ginkilad diri kay Mateo Hamili. Ini siyang pumuloyo sa nasambit man nga lugar action Fred. Ginpangunahan mismo ni Police Major Rolly Pondevilla ang nasambit iyang operasyon kag didto nakuhaan sang ginapatihan Shabu mismo sa poder sining sospitsado ang kapin 135,000 pesos nga balor siniyo kag subong man pila ka mga drug paraphernalias nakuha man siya sining nga poder action Fred ang 50 pesos nga posible benta niya, 3,500 pesos nga buy-bust money kag iban pa. Ang nasabit karon nga suspetsado action Fred, priso na sa Silay City Custodial Facility. Yun ang balita ini sa Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita. Una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46. May mga pamangkot niya basi magdagsa niya mga OFW dire sa syudad sa Bacolod niya ti maka-akomodar ini ang syudad sa Bacolod ang aton dire mga facilities, ang mga hotel. Depende na. Nga kung lakaon lang ko tani, pagkatapos ang abi, may kwarantina ginman, 14 days. Pagkatapos magwa, abot naman. Depende na sa pag-arrange. Ang responsable sini si Councilor Israel Salanga, chairman sa returning OFW. Pamangkuton ta siya. Nga ang buot niya silingon kung magdagsa, kung magsige-sige, abot sa mga OFW, anong matabo, diin ipamutang ini sila. Ti kunula na gid, mapilitan kita nga ibutang sila sa mga bulutuan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Aber, diri kita. Pipila ka mga blatter entry na balag opisyal sa record sa aton kapulisan. Pipila naman ang nagpalasaway halin sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Fred, sa record sa karon 25 pa lang no ang nagkaladakpan no. Nagnubo na gidman Action Fred no. Diin sa station number 2, in fact duha naglubo sila, duha na lang ang ilan na dakpan sa violation sang wala pagsuksok bala sang face mask along LTO Dampi, while naman diri sa downtown area tatlo sa station number 1 nga naka-violar man Action Fred, wala man naga-observe sang social distancing. Pero diri kita Action Fred ginaligar miyembro sang involvado, mga miyembro bala involved sa Tonggo group, involved sa gun running bala o ano nga grupo to? Ginalagar miyembro sa Tonggo Group, no? Tonggo Group. Group, involved ni siya, Action Fred, sa gun running activities diri sa siyudad sa Bacolod, kaga probinsya, nga ginaresto, pagiman sa bypass operation, kun entrapment and bypass operation, nga ginpatigayon sang CIDG, Bacolod City Field Unit. Ini sila, Action Fred, ang nagkala-aresto, sanday Gerald Acabo, 32 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Ceresa South, Barangay 3 diri sa siyudad sa Bacolod. JO, job order under o kung sa idalom sang DRRMO sa siyudad sa Bacolod. Dalikid lang. Empleyado sa siyudad? Job order, Action Fred. Job order. Empleyado sa siyudad, Japon. Empleyado sa siyudad. Upod siya sa gun running? Upod siya sa gun running, Action Fred. Ano na baligya iya? Tangkidigira? Ano man? Caliber 45. Porte, no? Dako nga negosyo ni. Dako ni nga negosyo. In fact, dako pa Action Fred si Jen Flores. 25 anyos, nagapuyo sa Purok Kahirop, Barangay Mansilingan. Dakop man si Antonio Heba, 30 anyos, nagapuyo sa Ceresa South, Barangay 3. Now, sunod diri kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang OIC head sa CIDG Bacolod City Field Unit. Ilagin aresto ining tatlo ka mga persona matapos akto nga nagbaligya sang duha ka kalibre 45. Na record o kun pero ng 45 nga ni Paltek? May mga kuha siya Action Fred, may man silang mga Dinimid, Danaw-mid ni, ano? I-check tani karon kay Sir. I-check ka, kay may mga Paltek, may mga Danaw-mid nga 45 caliber pistol mo. Lain ang mga orig. Pero ang pagbuhat sa Paltek ni, daw origid ko ng taon mo kay may serial number man siya gani Action Fred mo. Iling pagka ng recovery nila. In fact, yung isa ka unit, Arms Corps caliber 45 pistol. Ang isa pa ka unit Action Fred, Colt 45. Nakuha man na recover ining duha ka magazine, kag may pila pa ka mga live ammunition Action Fred. May nakuha pa gani sa ila 5 ka piraso sang live ammo sang 12 gauge shotgun. Recovery gingamit nila Action Fred ang motorsiklo nga 125 nga Motor Star
may ara man action Fred nga Honda TMX ang ginapatihan sa mga ini nga mong ginausar paagi man sa sini nga illegal nga transaction. Di na nagladakpan subong? Nagkaladakpan subong ari karon sa idalom sa ari sa kilid sang Bay Center bala. Oo. Sa CIDG action na Fred. Pwede mo na mapamangkot karon, pwede ma-report sa ogto kung tagpilang pamaligya nila sining 45 caliber pistol. Yes, action na Fred. Kaya kung urig ni siya, mahal ni mo. Oo. Kung urig ni mahal ni siya action na Fred, ang pinakanubuguro, hindi ko mag-sala, dala na lisensya ko, mga around 30,000 plus or sobra pa. Magluwas ng action Fred, ginpadayon man sa ilang grupo ang buy-bust operation sa Gyapon. Dito naman sa siyudad sa Kabankalan, si Reggie Carsales na dakpan man matapos nga nagbaligya action Fred sa isa ka unit sang 12-gauge shotgun. Kung siya deface na ang iya sininga serial number, pero ara Gyapon o kung may isa ka live ammunition sang 12-gauge shotgun. So ining mga nagkalapdakpan ang detenido karon sa custodial facility sang police or sang CIDG sa siyudad sang Bacolod. Ang ining balita sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred Green Coffee fortified with construction of Fred with mangosteen, santons, kag stevia. Makabulig agad ma-prevent ang colon ginapagwa pa ang hiko sa tiyan. Agad malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with action na ni Karaw. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:53. Dugay na ni nga mudo ang pagbaligya, mga gun running, pagbaligya sa mga armas. Tigi na tutukan na subong sang aton sini mga otoridad, no? Kaya maayo man ning negosyo, Bakal ini siya, binigi kon manubo presyo. Ang pila naton ka mga utod, siling nila mabakal tarmasa. Hindi lang naton pagkuhaan lisensya. Amo ng kalabanan nga kapin ko sa mga ining grupo sang mga kriminal bala. Siling niya hindi na lisensya kinanglanon. Kaya kung lisensyahan ta, dakpan ta. Kung may matabo, basi matrace pa na. Wala. Lain niya kung wala lisensya, rason sa mga kriminal, pagkatapos niya nga makalutang ta, pilak na lang dayon tapos na kalahin. Action Radio Philippine Standard Time las 5:54 na sa aton mga utod base kung may kapan kang nga bukol sa lawas hindi pagpadugaya basin mangin malignan paina. Sang una ini mga tumor, bukol sa baga, goiter kagiban pa, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera wala gid diferensya. O galing amula na may agi, may pilas, may pinalian. Aryo ginapakilala ang luyag ka nga magtunaw matunaw lang mga bukol sa lawas gamit ka Santon Plus Herbal Capsule na pamatuda na number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Goiter ka man, bukol sa baga, tumor, arthritis, kagiban pa, tunawon sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mga kaaksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Yung Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,